Nagpain sang 238 billion pesos nga pondo ang gobyerno para sa mga programa nga pangayuda kag iban pang inisyatibo agud makapian-pian sa tunga sang pagtaas ang presyo sang petrolyo. Suno kay Acting Budget Secretary Rolando Toledo, ang nasabit nga pondo ang halin sa 2026 budget kag appropriation sa nagligad nga 2 ka tuig nga wala pa ma-disburse. Ibaluan nga ang validity sa national budget ang 2 ka tuig. Hapang suno kay Toledo, bisan nagresibo ang gobyerno sa paghatag sang ayuda, mangin mahinalungon gihapon ini sa paggamit sang pondo kag siguraduhon nga ang bulig magatupagid sa mga pinakaapektado nga mga sektor. Sa subong nakapagwa na ang gobyerno sang 2.5 billion pesos para sa ayuda sa sektor sang transportasyon kag 1 billion pesos para sa service contracting agud masuportahan ang operasyon sang pampubliko nga masalakyan sa tunga sa mataas nga presyo sang krudo. Para man ang pagpanagtag sang bulig pinansal pagi sa aid to individuals in crisis situation o kunaik samtang may nakapainman nga pondo para sa mga overseas Filipino workers sa idalom sang Department of Migrant Workers kag OWA. Samtang naka-release man sang 10 billion pesos para sa mga mangunguma kag manugpangisda sa idalom sang Presidential Assistance to Farmers and Fishermen. We have identified around 238 billion from our available appropriations, which is from the 2026 GEA and from the continuing appropriations. Okay, based on our consolidation, we have identified various programs and projects that are now being implemented by the different departments and agencies in response to this crisis. Specifically for our transport sector, we have already released the funding for for the 2.5 billion for the transport sector plus yung 1 billion for service contracting. Now for the mga ayuda that we are already releasing, we have already released funding for especially for the AICs in support for those affected vulnerables. Comprehensive release po yan in terms of allotment, but in terms of cash, we still need to, of course, available requests from the department themselves. So, so far, Mr. Chair, our support for other, just like mentioned earlier, from the DMW, we have already released for those for the repatriation program, as far as the DMW and for the OWA. And there are still a lot of programs and projects that could still be tapped. For example, from the DOLE, the TUPAD program that we can also tap as in response to this crisis, and also for other sectors, like for example the Department of Health for their MAIFIF, and the Department of Agriculture. We have already released the presidential assistance to fisher folks and farmers. That is around 10 billion pesos, Mr. Chair. So those are some of the programs and projects, but within the General Appropriations Acts for 2026 and 2025 continuing appropriation, Mr. Chair.